Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time ay 1:42. Ang oras ginadu Mayong hapon sa itong mga palangga ng mga tagpalamati. Ari naman ang inyo kubos nga lagad si Tito Wilma. Yes, of the night naman kita. Tugtugpak na alas 3 sa sinimagalumon nga kahapon na nun. Or let's say, magalumon nga adlaw. No? Although nga maka-experience kita sang pagpulo panalithi, pagtupas ng ulan sa pinakabahin, no? Kay natungod man kay Julina, na Bagyo Julina, nga sabi nag-react man si Julina, magdangal ko nga ang ngalan niya. Anyway, nga ito pagpangamusta sa inyo para karon nga adlaw Miyerkules, Setyembre 8, tuig 2021. Kamusta na kayo? Sigurado nakapaniyaga na. So, samtang kamudira nag-relax-relax, pulupungko, paligad-ligad oras, hilay-hilay, ang iban baw, nagahigda pa sa ilabot kon samtang nagasulusan din na. Sige, of the night, kita ni Tito Wilma sa This Is My Life, tugtugtak na alas 3 iya, kasi karon nga hapon. Gani, relax lang ka mo din sa kutog sa aton, malabutan sa aton pagpangalagad sa sini nga hapon. Magluwas din sa Dakban, Wasang Bacolod, probinsya, kag Isla San Negros, maayong hapon lang dira. Na? Kag sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan, kag kaprobinsyahanan sa apat ka mga probinsya sa Isla San Panay, no? At ang mga kauturan dira sa Masbate, kamusta ka mo dira sa pag last month sa inyo kahapon ni Bagyo Julina so far? Pasalamat kita nga hagan-hagan siya kag naghinay siya na medyo nagluya-luya siya na ato kapila na siya maglandfall. Istorya ko na sa inyo dugay-dugay. Kaya makita kita update sa dalagan sa ating panahon. Suno man sa forecast siyang pag-asa as of 11 a.m. na kaina. Baluon na ton, kundi na si Julina, ano na naman, ang iya sinihimuon o nga mga anak. Kinanglan lang na to, halong-halong sa gihapon kay tiniara pa isa ka bagyo, na? Pero magluwas nga nagahalong kita sina tungod sang idulot niya sa aton adlaw-adlaw nga pa mga tanan nga pag ginawi sa tiyak sa aton man mga ginapangatubang sa karon ng pandemic abdi paliwaliwat ablaanay, no? Paliwaliwat anay. Ang paghalong lang ara sa aton. Hindi niyo lang pagkalipatan kung magwa ka magdang inyo face mask, ay inyo face shield. Although nga kung kaisa may tendency nga himuon nga ang ginahimo ninyo sa inyo facial ginahimo po sikat na di ba? Ang face mask ginabutang sa sagang pamo kana na. Hindi kay tuod din man tawe, no? Pero kinanglan lang gid maghalong kita, no? Kag magbalon gid alcohol, kag observe with social distancing, na? Kag kinanglan lang sa maulanon nga panahon. Ano gani namin, anong sudaan niya panaga, apan-apan, adobo nga takway, ado amo na malaki kung gaulan-ulan, do ka namin something maulo aslong, uga, pinakas, abaw, ginamos, bisaya nga hipon, do ka namin lang, ano, kaya nga maganahan ikaw sa pagkaon, sige lang, okay lang na. Karon nga, magluwas sa itong sa new weather update sa pag-asa, makahatag man kita, gamay nga update na natungod sining overpriced bala nga mga PPEs, mga face mask and face shield, kaluoy man sang aton mga kauturan nga nagkaladulaan sa obra na hindi lang niya ginatos kay linibo-libo sa mga workers nga mga Filipinos ang dulaan trabaho. Pero sino man niya sa PSA, ang mga wala obra sa karon nabuhin-buhinan. Amo lang nagamay nga atong tulo pa siklat sa sini nga hapon kag gamay man sa showbiz na
na dumduman ko kay nakitaan kong itsura, no? Si Angelica Panginiban, ano ya ang update sa iya kay do wala kita binati-bati sa iya, no? Pero may nagwa nga istorya. Istorya naman tawi chika, hindi kay showbiz man ni mo, de chika-chika. Tuon nga pregi siya. Yung na naman edad ni ni Angelica, sino boyfriend niya na? Kasi iba na kabalo okay lang pero wala tagaan ta kamo i-update dugay-dugay. Kag syempre isa naman kasulat ang aton tagaan man igtalupangod sa sininga hapon. Natungod sa relasyon sa mag-abyan. Nga ano ang rason? Ibaluon ta na karon, mabatian ta man na karon. Kag ang aton FYI sa sininga hapon focus ta anay sa health, di ba? Sa kun nahatag naton sila kaadlaw ng mga pagkaon para sa aton mga kauturan nga diabetic. Tapos sila man to, ano man to, na-istorya natin na tungod sa ginger, turmeric kahapon, di ba? Turmeric kahapon. Subong sa mga kauturan naman natin na may mga hapo. Mga asthmatic, kabilang na mga kauturan, ay yung mga, ang aton hatag sa inyo, mga manami na pagkaon para sa inyo. Na? Kung anong maayo para sa inyo. Okay? So, relax lang ka mo dira. Kag ang aton man kalingawan, kag sa kahapon, ng aton tag sa ka-zodiac sign para man sa aton tag sa ka-horoscope. At gamay na nga kalingawan niya, Pisces na iya panakot na inaton adlaw-adlaw para ma-divert man bala ka hingalit maliton man nato na naton paminsarong kag balatsyagon, lingaw-lingaw man lang ng aton. Ha? So, dira lang ka mo sa mga nag-upod sa ilang mga radio 684 kita. 684 kilohertz of the night kita tugtog taknalas test. Sa mga nag-upod naman sa ito online, yes, syempre via Facebook, ada kami sa Action Radio Bacolod. Click nyo lang na ala darang live videos, click nyo lang of the night kita. Kag araban kita sa YouTube. No? Sa YouTube, search nyo lang Action Radio Bacolod, This Is My Life. Yes, of the night man kita gihapon ni Tito Wilma. And then sa mga labas na namon nga mga balita, mga natipong nga mga balita sa among sini news anchor. Yes, araman da kami radio, da itong sa radio. Dira, pwede nyo na sa mag-click of the night man gihapon kita. Search nyo lang amon website sa www.actionradiobacolod.com.ph. Okay. Dasig na daan sa atong oras. No? Okay, tawa. Kagtuan na ito na nga ito no sining weather update iya so sining hapon. Kung ano na bala ang weather forecast sa pag-asa. Si Ariho nagagwa nga naglandfall na naman si Bagyo Julina sa ikawalo nga kahigayunan. Sa alas 11 nga weather bulletin sa pag-asa, alas 10 kay na, ang mata ni Julina nag-agi sa San Juan, Batangas. Kag naglabay siya sa nasakupan sang Rosario, sang amuman na probinsya, sa Batangas mismo. Ang pwersa ni Julina sa karon, ano na titawe, 95 km por hora kag ang pagmadlos nagalabot og 130 km por hora malapit iya sa sentro. Sa masunod naman nga 24 oras, ginasaligan man ang mabaskog tugtog nagabagusbus nga pagbubos ang ulan sa bahin sang Metro Manila kay didtong iya direksyon pakadto na sa bahin sang Metro Manila, Batangas, Marinduque, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, Occidental Mindoro, kag Oriental Mindoro. Nan. Amo na siya. Kag kasarangan naman, tugtog, mabaskog man nga mga pag-ulan, ang ma-experiensyahan sa bahin sang Aurora, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, Camarines Sur, Camarines Norte, sa Romblon, Marinduque, northern portion of Palawan, kalakip ng Kalamian kag Coyo Island, Aklan, Antique, Capiz, Iloilo, Guimaras, pati na diri sa aton sa Negros Occidental. Kaya maka-experience kita kasarangan, tugtog mabaskog nga mga pag-unan. Pero sa sininga hapon, tugtog karon sa gabi, posible, ang direksyon ni Bagyo Julina, iya na usuyon ang sabayin sa Batangas, Cavite area. Dason, mga lihid siya, kamalusot sa Manila Bay. Tugtog sa liwat naman niya nga pag-aagyan niya ang Bataan Peninsula. Antes siya magwa sa kadagatan niya sakop sang Pilipinas, Webes sang kaagahon,
ukon aga man, Webes ang aga, kabay pa. Pero ang aton lang gid kinahanglan bantayan naton ang mga update sa dalagan sa aton panahon, especially kung may bagyo. Kay may ara pa ta isa si Kiko mo. Mabastog niya si Kiko, pero let's hope and pray nga hindi lang siya manghalit iya sa aton, ha? Diri sa Pilipinas kay daw so far daw kabay pa, ha? Mga mugyo yung ara lang gid kita dira. Daw ga dugang pagid naton nga update ita we kay lutan ni kay ang isa naton bala ka mamalidha isa ka senador, no, si Senator Joel Villanueva, gintawag niya nga kontrabida ang Department of Budget and Management Procurement Service, hindi ka kasampo tawi ha, liwata. Department of Budget and Management Procurement Service, gintawag kontrabida na sa mga aton mga laborer nga mga Filipino. Sa hearing sa Senate Blue Ribbon Committee, balagi ng Bali Villanueva nga tungod sa pagpili sa isa ka kumpanya nga dumuluong, kalinya sa gwa ng pungsod. Mas ginpili para sa medical supplies na sa diin mang-epekto sina madamo sang aton mga trabahante diri sa Pilipinas ang nadulaan sang trabaho. Di kaya bali nila mas barato muna bala. Sunod sa iya nangin bungol ang mga opisyal sa apila sa mga local manufacturers na suportahan ang mga local personal protective equipment sa kunang mga naghihimo sa mga PPEs diriya sa aton sa Pilipinas. Kambal pagin ni Villanueva sa hearing na tama ka importante nga i-mentionar ang issue sa pagkadula sa mga trabaho sa pag-imbestigar sa mga ginaaligar ni bilang irregularidad sa pagbakal sa medical supplies sa pharmaceuticals, si Juania International Company ni siya. Kay ginambal ang explanation ni Villanueva siling niya nakasaadaan sa Bayanihan Act nga dapat matagaan pabor ang mga lokal nga kompanya nga naga-producer o kung nagahimo sa PPEs para nga mapabilin man ang mga trabahante sa amo siniya nga klase ng trabaho sa ilang mga obra. Para padayon man sila nga bisay nagapangatubang kita sa pandemic, padayon sila nga nagapanahi, padayon sila nga makasuporta sa ila sini pamilya, pero ara subong, no? Hindi ilaw-law kay linibo-libo, mo hindi lang niya ginatos ang naka-apektuhan sina. Pero despite sina, siling pag-idiya sang Philippine Statistics Authority, naghagan-hagan or nagnubo ang mga Filipino yung nga wala trabaho. Suno sa ila, from 4.14 million sa mga wala trabaho nga Pinoy sa itong Abril. Bulan lang yun sa Abril nga nagligad ni, nagnubo suno sa ila sa 3.07 million o kung 3.7 milyones ang wala trabaho sining Hulyo. Suno pa sa PSA o Philippine Statistics Authority, ang unemployment rate sa July 2021 naglabot sa 6.9%. Nasunod man sa report pinakamanubo suno sa ila halin sa magkaangkon sang pandemic sa pungsod sa tong April 2020. Mas manubo man ina sa 7.7% unemployment rate sang June o sa bulan sang Hunyo sang makarecord sang 3.8 milyones iya sa mga wala trabaho nga mga Pilipino. Ay hambal nyo lang nato sa tuod-tuod kaluluoy gidya wala gidya trabaho ang aton mga kauturan. Kadamo kay nga magluwas iya sa wala na nga daan obra ang mga wala pa. Yes, wala na nga daan obra ara na da standby. Ang iban nga nadulaan obra tungod sa pandemic dapat di ba magdugang pa. Masilin pa sila nga nagjutay ay nga mga anak mo. Muna yung nakitaan ko ya. Ato ngayon. Abiyuhom, mayuhom na lang kita sina abik ti anhon abi na to, no? Okay, pasiplatan tanay bila si Angelica Panganiban sa atong showbiz chika gamay. May nagapamangkot ng mga netizen kaya nakita nila ang post ni Angelica o ni Angel, no? Si Angelica Panganiban sa Instagram. Na yung mangkot nga nagabusong, ikadora, nagabusong si Angelica.
amo na yung mga pamangkot nila mo. Kaya nga aging post yan na iya picture sa Instagram. Si Top Shot iya ang iya pag-post ng picture sa diin na medyo nagatanga gamay si Angelica. May ara man nga ara siya sa tubangan sang lamesa, may mga baraha sa babaw sang lamesa, kag may green sheet. Sina natalupang dan, pwede man nga na ato mga netizen niya mo, mga posisyon sang kamot, ang pagtungko, ang posture, amo na bala, tinatalupang dan ang isa ka kamot ni Angelica, no? Ara sa bayan sang iya chan, nga makita, sa mga netizen, nga daw ginatabunan bala, no, ni Angelica. Kag natalupang dan man sang aktor nga si Titi Herrera, nga sila niya subong, si Angelica, makita mo, always happy. Makita mo, do wala na siya nag-kuristong na permilang siya malipayon. At itungod man naman to sa reaksyon ni Pepe, na nagduga naman ang mga netizen, ay basi, dala lang na sang kalipay nga mabatyagan niya subong, or tuod nga nagabusong siya sa iya boyfriend. Sing ang boyfriend ni Angelica, how? Search ko man. So, nakita ko, no? Si Greg Homan, akuan man na siya, foreigner, di ba? Si medyo makasiling ka man ba, insakto man gali ang gusto matabos ang pila ka mga netizen. Nga nagasiling who can't wait to see Angelica get pregnant. Di ba? Kung ako lang gani, okay man lang na. Kasi pila na balang edad ni Angelica, kag pagkatapos do kaluluoy lang sa iya, bala nga ginabayaan lang siya, pero isiling nila da magsuksok siya subong mga long sleeves, mga blouses nga mga dalagko, iya nga daw maternity dress, suno sa mga netizen ang iya ginasuksok, daw maternity dress ang iya sini house clothes na ginasuksok sa picture. Daw amuna siya. Kag daw makita nga daw happy gid siya sa iya sini boyfriend na si Greg. Kaya natin super long term na gid man ang plano mo, no? Kag ang ila sini istoryahan nga hindi pareho sa iban, what you see is what you get, ang pabati-bati. So subong mayo naman lang kasi niya, may mabatsyagan gid kang makita gid. Nasuno man sa mga report nga daw ka strong gid sang relasyon ni Angelica kag ni Greg. Simple lang na kami ara sa maging post si Greg Homan. Nga simple lang iya send message para sa kay Angel na kag si Greg man sa iya sini birthday may gin post man si Angel or si Angelica nga daw puno-puno man bala sang love kag sincerity. Ay, hindi naging manti ko ang haum-haumo na kabalo naman kamo asang aton sini mga netizen kung daw sila iya ka excited labi na mga fans ni Angelica nga manin malipayon man ini siya kay do permi na lang sakit or biktima siya permi sang hectic na paghigugma paamo ka na. Okay, Action Radio, Philippine Standard Time in Pontulos 2. Sa ito na naidira mga kauturan, nagakinahanglan sa mga preska kag mga matahong nga bulan. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na
nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang TikTok, yan ang gusto ninyo. Sa sunod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang puso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay nag-amat ang nalisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon.
sa piyak sa ngamat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga pata sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato din responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula to rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Naman ang baka! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance ng story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsiling ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga padayon man si Tita Wilma. Kag sa siniiya nga bahin, si Tawe iya mabasa na sang aton sulat sa sini nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual.
Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang basahon na ito nga sulat sa sininga hapon, ginpadala sa nagapatawag lamang kay Leslie. Si Leslie sang Mansilingan, Bacolod City. Kagang mensahe ni Tita, ni Inday Leslie sa This Is My Life, nagasiling, Dear Tita Wilma, Leslie lang ang itawag mo sa akon ta. Pareho sang iban, nagaka-in-love man. Pero hindi ako gwapa. May ara man mga nagapangaluyag sa akon. Gusto ko lang ni i-share, Tita Wilma, kag gusto ko man pangayuan imo advice. Ang akon best friend, tawga lang siya kay Lily. Wow, Leslie, kag Lily, na? Amo lang na itawag sa iya ta. Abi mo tabisan ako na tingala. Tungod kong tan-awon si Lily. Ka-smart sa iya. Kagkagwapa. Pero, wala sa may nagapangaliyag. Napinsaran ko nga base tungod balakay kasuplada sa iya. Samtang ako ta, may mga nagapangaluyag sa akon. Bisan kulang ko sa height, morena lang ko, hindi puti. Kag hindi man ko wapa pareho sa iya. Ang best friend ko nga ini, neighbor lang gid kami. Kag tubo-tubo gid ta. Very close kami sa isa kag isa. Hasta na lang nga nag-separate ways kami tungod sang kahisa. Kaya ang iya crush nagpangaluyag sa akon. Pero niya ginahambal sa akon ta nga ako no nga kadamo sang nagapangaluyag sa akon. Samtang siya may ara tuod pero isa lang hindi pa niya type. Nag-advise ko sa iya ta nga kung pwede smile ka bala permi kag hindi ka magkurisong. Abi mo halin sa to, wala na ni ako ginabugno. Kabalo, nako, nga amo ina ang rason. Pero ta hindi ko gusto nga maguba ang amon friendship. Kaya linsang gagmay kami na nag-aopdanay. Ano dapat ko himuon kay Lily? Ina lang ta, maayong hapon, Leslie. Ay, naman ko. Katul, ang liog ni Tawe. Mayong hapon lang dira, na? Mayong hapon sa imo, Leslie. Kagwapa sa imo sa titi mo. Mayong hapon sa imo, siling mo, hindi kagwapa gilang na, no? Mayong hapon dira sa imo kag salamat man sa imo sini gin-share diri sa aton sa This Is My Life. Amo gina mga kabataan subong. Hindi bisan halin sa una may ara na hindi niya babaton gwapa siya, di ba? Gwapa ka, ka-insecure ka pa. So, but silingon may something na may diferensya siya. Na? Kung lang tawon naton ang inyo personality, ikaw gahambal ka, hindi ka gani taas, medyo kulang ka sa height, hambal ko na lang, goropotot ka, joke, naman na, no? Nubo ka, morena, hindi ka man siling mo matahong, no? Hindi ka magsiling nga malaway, why word nga matawak, nga malaway, kay tanan nga din create ni Lord. Mga gwapa kay mga gwapo. Kung wala na yan nila mauyunan, wala sila nagwapahan o nagwapuhan sa ila panulo. Para kay Lord iya, gwapa kay gwapo kita. Kung wala sa aton, kung wala iya sa aton mga itsura, may ara na iya something.
ang tao nga makita sa imo nga nagapatahom kag nagapagwapo sa ila kanulukan kag pamatyagan na amo na siya girl na di ba la last di ba na kung ano ikaw pero mas swerte ikaw siguro lang makita naton kung nga mas damo iyang nagapangaluyag sa imo magsiling ka more than one damo na namo 2 or 3 sa iya isa lang na may nakita sila ya sa imo especially siguro very strong ang imo personality strong man ang imo sex appeal na boting nung sa opposite sex na mas attractive ikaw sa ila compared sa ila pero sino man tuod abi ang mapalapit sa babae nga hindi mo man gwapa siya tuod maputi may height kung nantawon nga do kanami gid pangaliyagan pero kung magtulok mo suplading ang dating na tapos nagakurisong di mo makita nga naga-smile ako seryoso man ko nagtawi nagambal ka na wala bala mo na hindi nagwapa hindi kiti natural kung natural ba sang tao kabudlay gin no kabudlay man maghihom pero tinuhaan gid na pero tinuhaan gid para ka kung maghihom ka although nga nabudlayan sino magpalapit sa imo mahapos ikaw nga i-upload di kung makilala ka na nila ay natural din agli okay na bintahaya para sa imo Leslie ang imo maayo nga kinaiya ang imo sini batasan kag duna iya nga pagka-friendly na bintaha mo na kapin pa kung bumisnis ka pala yung katapos pala sila palahay ka bisan hindi mo kilala pag nagtabuan yung panulok makayuhom ka kag bisan gesture mo lang nga makasiling hi no hindi ba la makagain ka na yung friends sa mga amo sina nga mga ulag bisan hindi ya bala pang beauty queen nagtag mo damo iya sang magka-interest sa imo but silingon mas maayo ang asset mo kumparar kay Lily ang imo man ang guro intensyon sa iya kung nga ginhambal mo to nga hindi ka blahagay ko risong mag-smile ka bala na timingan guro nga naigo gid siya sa sentro sa iya bala tiyago na muna akong kaisa mo bisan sa inyo bala kasuod sa inyo bala ka-close mayroon na instance kung kaisa mo nga bisan ano pa ka dako sang suya ya sa imo okay lang do carry kay do nag-andanay na pero that time siguro sang nahambal mo na offended siya kaging batyag yan wala sang malain kung unahan mo kay kung nang tawon kaya bala in Leslie hindi mo man iya sala kung attractive ka sa panulukan sa opposite sex, di ba? Sa mga lalaki in short, di? Sometimes siya ginalikawan. Then nagdugang pag na kay ang crush niya sa imo yung nangaluyag wala sa iya. But siguro nasupladahan sila guro sa imo. No? O mo nasupladahan sila sa imo. Nasupladahan sila kay Lily. Medyo masakit lang sa imo kay tungod nga para sa imo true friend mo siya. Kag nangin kabahin na siya sang imo nga kabuhi. Mo lang na medyo masakit-sakit sa imo. Hindi ka bala pag sapakon sang imo close friend atong among ginablong pa isa no nagakaguba ang maayo nga pag-abyanay tungod kung kaisa pareho ang naluyagan kung anong diferensya, di ba? Amiyara na pero kung masettle nami man pero kung hindi tingki sa why nagid bulagay nagid ang banas ninyo nga duwa tido hindi bala nami pamo ka na bala masakit lang sa imo inday Leslie kiti why gina-ignore ya ka wala ka ginasapak hay ho sa kalawig kun sa mga tinuig nga nagligad tungod lang sina na pero nga ano na nagpangaluyag sa imo ang crush gin baton mo na o kung wala malang pabayi lang na magligad na kay makita yan lang na pero amo na hambal nitaw ikaw ya mahimo sang first step no una nga tikang para nga manumbalik ang maayo ninyo nga relasyon nga duha kinahanglan lang gid wala sang malain bala sa nagapaumod kag nagapaubos inday Leslie pero kung feeling mo ang tanan nahimo mo naman para magbalikay ka mo nahimo mo ang tanan nga pagtingo ka nga manumbalik ang maayo ninyo nga relasyon kag daw kabudlay gid i-accept mo na lang anay. Hindi na pagproblemahi. Biit, pabay ilang siya sa amo sinang sitwasyon. Pero hindi ka magdula pagsaling nga one day, malipat na siya, mabugno na siya, ay, naging bugno, ta ka nga, o kung bugno si mo man, kaya nga anaanad na sa mo na,
maabot iyang adlaw kag ma-realize niya nga ido sa lagid ang ginhimo ko kay Leslie Howe nga tungod lang sina ngaway na ko ng bugno sa iya. Maano lang na malipas lang na. Sabay ila nga ang panahon, amo ang magapatakaw sang inabatsyagan. Kag ikaw hindi ka hagay hibubunot sina nga bahin. Basta ara lang siya, okay lang na para sa imo na kag prayer. Always ginaginambal ni Tita Weya. Diba? Basta love mo ang friend mo, ara gid siya always sa imo mga pagpangamuyo. Diba? Ara siya magluwas sa imo pamilya. Ang mga tao nga malapit sa imo, upod sa imo pagpangamuyo sa adlaw-adlaw, amo na siya. Kaya na, isa ka pala tandaan na ikaw nga klase sang abyan, sincero sa pagpakigrelasyon sa iya as a friend, ginakabig mo siya as sister, manang kaysa nga your best friend is your best enemy sometimes, naman na bala. Pero mas nami nga kung mag-away-away, kamo nga kay mas nga nagadalong pag ginangin yung relasyon bilang mag-abyan. Dira na iya matakos kung daw ano kamo ka sincero sa inyo relasyon bilang abyan sa isa katawo. Sa imo, Leslie, ginadayaw ko ikaw. Nami ang imo kinaiya para sa imo abyan, pero hindi gid ka nga ibuhos mo gid ang imo nga kaugalingon sa pagpaminsar sa pagproblema sa sina nga bagay. Kaya ang tanan magalipas lang na mabalik kinamayon ninyo nga relasyon nga duha ni Lily. Leslie, Lily, wala. Basta friend mo nga para sa imo pagkabig mo, ya friend mo gid siya, kag love mo gid siya as a friend. Patalupang Daniel lang niya sa Olivi. Masala niya. Ay, hindi gid man aguro mag-takes for a decade na maglabot 10 years. Amo na ito paray lang inyo balay. Pamo ka na bala. Basta ito paray inyo balay, talupang da naman. Makasiling sa tawgon niya na ngalan mo, malipat na siya. Padlaw malang na. Leslie, na ang matugda ni Tita We sa imo. Salamat, gid kagwapa sa imo. Namian ko sa imo hair. Namian ko sa imo hair. Kay long hair ikaw. No? Salamat, gid saging share mo diri sa This Is My Life. Gini sa iban man natong diri nga mga kauturan, kung kamo may mga istorya man, problema, luyag ninyo diri idangop sa This Is My Life or i-share sa This Is My Life, experience or problem man nga inyo ma-encounter during pandemic time, pwede din ninyo mapadala diri sa This Is My Life, no? Kaya na makahatag man leksyon o kung makahatag man inspirasyon sa iban pag naton nga mga kauturan nga nagaupod sa aton tag sa iya kahapon. Pwede ninyo masulat, mapadala diri sa Action Radio, This Is My Life, DYEZ, Winrose Building, Burgos Luxon Street, Bacolod City. Pwede man kung may ara ka mo, may ara ka mo FB account, pangitaan nyo lang yung personal nga FB account ni Tita Wilma Antopina Sugaton. May ara dira nga, send message, click nyo lang, bisan hindi ta friend, send message, i-type nyo lang, ako lang na makakita, ako lang na makabasa. Pwede nyo man may hinago ang inyo siningalan or alias Balaho na ang inyong ngalan or lugar, pwede gina ka naintindihan man na naton. Okay, Tita Wilma. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:25 na. Sa ato naman mga kauturan dira. Okay, manamyaw tanay.
Manamyaw kita sa aton mga palangga man nga mga tagpalamati nga nagapod sa aton online ba. Miss Margie Haniva nagapod sa aton online. Good afternoon lang dira na mayong hapon sa bugos nga pamilya. Yes, Miss Marge. Kay Ma'am Elizabeth Malakagamala, nag-upod man sa aton online. Si Tuto Eric, hi and hello, miss you man. Si Antonio Beronio, ga-upod man sa aton live. Thank you so much, pamo, kana bala titawe. Salamat gid sa inyo. Kag, yes, ara man ga-upod sa aton online. Si Inday Rona Rihida Trava, ay tako na maulanon nga hapon ga monitor lang kami diri sa imos Tatay Teddy da mayong hapon lang. Sad gid to imo bata ta kay nag-positive sa swab iya girlfriend kag mama. Oh, let's pray for that. Hindi siya mag-worry to naton ara man kamo di ba? Ara kamo, ara kita ang pagpangamuyo para dira kag himuon lang ang nagakadapat kadamo sang nag-alalayo sina ma-overcome gina ha. Ang balon mo lang ang aton anak. Okay? Sir Alex Montesa, I'm here for you. Siling de Sir Alex. Thank you, good sir. He'll have here. Salamat man. Kag kay Athea. Yes. Athea Kim Eriman. Mayong hapon. Oh. Kag Martin Aliling. Good afternoon man. May Tita Wilma, welcome aboard kay Sir Alex. Kay Sir Alex Montesa. Okay, thank you. Nag-open man sa aton online si Ma'am Marlene Diaz. Ma'am, good afternoon. Thank you. Stay safe, man. Tita Wilma, please kindly greet sa ilan ni Ma'am Star Mayo with Doc McMayo sa Rochester, Minnesota. Ma'am Chinky de Lagdon upod sa puwersa sang ARB community. May damo gid nga salamat. Okay, advanced Merry Christmas, best wishes una sa balita una sa. Thank you kid sa Bacolod Action Radio. Vincent Chavez, thank you kid. Ba ma-like niyo lang kag ma-share ang aton programa This is My Life. Okay na happy na si Tawe. No, Melchorita Ferrer, ma'am, good afternoon. Mayo lang da. Good afternoon lang da sa ilan ni Mrs. Alvarez sang Ramilo Village, Barangay Tangub, kag Familia Refuela de Lagdon sang Barangay Pandanon DSP. Oh, you're so proud, sir. Thank you. Ate Kim Eriman, good afternoon man. Says sa Zidlaw, maulanon nga kahaponanon, Tito Wilma, feel gina nato na. Kay Feby Caberoy Mosquetiles, good afternoon, Tito Wilma. Si Lini Sir Hiljavier, hello, Tito Wilma, yung hapon, ari lang ko di ka monitor sa Kuala Lumpur, Malaysia. Keep safe always and have a blessed Wednesday. More power, #number one ARB. God bless. So, thank you, Gid. Thank you, Gid, sir. Ikaw man halong kamoderaan. God bless mine, Kag, Sir Alex, okay. Watching live from San Gabriel, Macabebe, si Sir Antonio Beronio. Melanie Calvas, good afternoon, Action Radio, Bacolod, Ma'am Wilma Sugaton, This is My Life, Ma'am. Thank you, Gid. Kag kay Ma'am Lani Heromiano, dira sa Ibuan Kapis, sa Tabok Dagat, balahaw, ngayong hapon lang da. Mayong hapon lang, Tawe. Please greet my two daughters. Happy birthday. Duwagit sila, Ma'am. Ang nag-celebrate birthday today. The happy birthday kay Mimi and Linlin. 29th and 24th birthday they have. Okay, enjoy your celebration. Thank you and keep safe ta. Connie Dormitorio, good afternoon, Tita. Stay safe. God bless always. At man nakapod sa iton online si Homa Lumina. Good afternoon. Si Mama Teresa Hofelinia. Yes, thank you, man. Good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe always. God bless and more power. Yes, Ma'am Elizabeth. Thank you, kid. Hi, Ma'am. Good afternoon. Paki-greetman family ko sa Imamaylan City, Barangay Carabalan. Family Vicente from John Vicente o Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Salamat gid, Ma'am Halong. Ikaw man, sir. Thank you. Ada man nagapod sa aton online si Inday Wilma Inocencio Cabarles from Isabela. Thank you, kid. Okay, enough lang na anay. Balikan lang kamo karon ni Tito Wilma.
Standard Time, alas 2:35 na. Makadto tatawi sa aton sini FYI portion. For your information. Sige, sakto man gid ba? Pero dira sa San Enrique, ana kinang Helen, kag kay nung Joe, dira bakaw ko mayong hapon da. Ang mga taga-sityo ubos man da. Mayong hapon sa inyo tanana. Kay Mardina Binaras dira sa may barangay Kabugma ayong hapon. Okay. Tama lang tatawi anay karon na lang na. Ha? Ang aton topiko karon iya nga hapon. Sa nasiling ko na ikayong lawas kita anay. Ang i-share ko sa inyo ano ba lang nami nga pagkaon para sa aton mga kauturan nga may mga asma. No? Ini may mga asma or hapo, mga asthmatic nga mga kauturan. Kabalugi kita kabudlay sang hapo. Kapin pa kon whooping, nga may gahuni-huni, kalulu, uy, gidya, no? Sang aton, utod nga hapoon. Amo nang, anong pinagid gani ka nagapanguna nga San Tomas ang hapo. Ay nang pagpalamanog, no? Pagpalamanog sang imo dira nga, kaugatan nga. Amo nang, kung kaisa, out of consciousness man bala, nagakalipat man na sila kung kaisang, ay ina, hindi ko na dapat kaunon, ay ina, hindi ko na dapat himuon. Tingala lang sila nga, nga, do kabudlay mo ginawa, abo, kaluluoy, no, kaya do ginapangita nila, kundi din sila makahakla oxygen. Na, gani, may ara nga mga pagkaon, nga, ginapakigbatuan, ang inflammation, no, ang inflammation o kung pagpalamanog. Mas masiling ka bala natural yung nga klase sang medikasyon o kung bulong sa inang makasupon-supon sa lagyan sa oxygen sa ila sinilawas or let's say kung may ara na sipon sila or plemas na
Kaya ang pag-angkon sa madamo nga nutrients or sustansyahalin sa mga pagkaon, ginaangot ina sa pagpanubo sa peligro sa pag-atake sang hapo. Ano man na nga pagkaon na ara ho ang sibuyas Bombay, onions gali nami. Kaya ang regular nga pagkaon sang sibuyas Bombay sa aton, makabulig gid ina sa aton mga kauturan, let's say kung may hapo ka, na makabulig ina nga hindi kapag hatakihon, hindi kapag atakihon permisang imo hapo. Kaya nga, ang sibuyas Bombay, nagaangkon ini siya sang antioxidant nga quercetin. Ang quercetin, amo na siya ang nagaaway sa inflammation, sa ginaagyan sang oxygen sa lawas mo. Oy, ang kape nami man gali sa inyo na nami man sa inyo. Ang isa o kung duwa kay tasa nga maisog nga kape. Makabulig hingalit. Kaya nga, ina ang may pareho sang theophylline. Ang anong theophylline to, isa ina kabulong nga nagapatawhay sa alagyan sang imo sini nga pagginhawa. In your airways na ang theophylline. So, ang kape may ara na. So, ang masilingye, may isog nga kape. Black coffee, na mga musina. Green tea, o kung hindi, kaya hiyang sa kape. Green tea, pwede yan. Kaya ang green tea, pareho sang apple kag mansanas. Ang green tea, nagaangkon sang quercetin, kag iban pagid nga flavonoids. Try mo nga mag-inom sang green tea. 1 to 2 cups a day, tasa, 2 ka tasa, na munang hambal ko to sa inyo kung hinang atong Dr. Alfred, pure mangosteen tea, nakit ka namin, gina. Kag ang mga isda, bala nga mga malasay, mga isda, mga may isda nga mga huo, mga malasay nga mga isda. Nakita ka muna sang taong kami na pag lakat namon sa Manila, no? Di ba pag trip ito sa may Batangas to? Atong durudalag ko lang sa lupoy, bala. Naging himo nila nga crunchy. Portik namit. Lupoy na siya, kung sa Tagalog, tawilis, na durudalag ko lang na siya, na ang tambantuloy, na makabulig man sa inyo. Tuna, kag sardinas, ang guno pagid nga isda, ang salmon, ang ari pagid nga isda, ni nga malasay ni, inang puti na siya nga laba-laba, ano gani, sa punta sa bibig ko, hindi ko siya mandumduman. Mackerel, kang mackerel, no? Asuos titawe. At kay mga na-mention ni titawe, may omega-3 fatty acid ina siya. No? Omega-3 fatty acids para man nga mapunggan or mapagar ang pagpalamanog sang imo sinilawas, kalakip na ang airways mo alagyan sang imo sinihanin. Ano pag ititawe ma-mention mo na itong ginang apple, di ba? Apple and strawberry. Na ang pagkaon sa nagakaigo nga mansanas makabuligid para nga makalikaw ikaw sa mga pag-atake sang imo hapo. Pareho sang Bombay o sibuyas Bombay, mansanas damo man na siya ka quercetin. Pero siguraduhon mo nga kung magkaon ka mansanas, kaunon mo ang iya panit. Pero kinanglan siguraduhon mo hugasan mo mayo, no? Magkaon ka mansanas, siguraduhon mo nga makaon mo ang iya sinipanit. Kaya tungod dira nagahalin ang quercetin. Ang strawberry naman, very rich ini siya sa flavonoids nga kinanglanon diyan. Kag isa pagit kinanglan kaon ka sa mga rich in antioxidants. Anong mga may ara antioxidants? Vitamin C, na vitamin E. Kung hindi ti oral, vitamins, vitamin C, may ara man mga prutas na may mga vitamin C, calamansi, lemon, mga muna, di ba? Vitamin E kag selenium, ara. Ang red bell pepper, pidada nga pula. Ang, yes na mention ko, calamansi juice, lemon juice, repolyo pagid, kamatis, na nami gina siya para sa imo.
nami na sa imong sa bilog nga adlaw. Mga may antioxidant. Ha? So sa liwat, as mentioned ni Tita Wit, makabuligid sa imo sa pagpalikaw sa pag-atake sa imo nga hapo, mga asthmatic na ton nga mga kauturan. Ang Bombay, kapi nga maisog kung kaya sang towers, pero kung hindi, mag-green tea ka. Ang mga malasay nga isda, mansanas or apple and strawberry, kag pagkaon nga rich in antioxidants. Amo nang kinahanglan ninyo. Kay kabalo, nasiplatan ko, kay kabalo, gid ko nga tama, gid ka budlay. Kung natakihon sang hapo, kay iban da gani, baw, nagapangay-kay, gid ka tawe, di ba? Nagapangay-kay, kung magsiling mas iban, maano ka makabit, pangita kalabitan iya sa siling nila, bisan sa bubungan, para nga makahaklo, di ba? Mga carrots, ara man, kinahanglan din naton, ina-avocado, na, amo na siya, kinahanglan naton, na? Okay, so ina ang ato na share sa mga asthmatic naton ng mga kauturan karon nga hapon, kabay nga makabuligid. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:44 na, saylo kita sa unang gabahin sa atong pagbasa sa mga zodiac sign para sa atong horoscope karon nga adlaw. Para karon nga adlaw nga horoscope, Miyerkules, Setyembre 8 tuig 2021. Unahon naton ang mga birthday celebrators naton kay ara na sila sa idalong sa zodiac sign nga Virgo mo, na. Ang mga Virgonians na tao Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Sa duwa ka anak ni Indelani Romiano dera, no? Happy birthday again, ma. Sa mga Virgo, isa mo kasuod nga abyan ang makaupod mo karon nga adlaw sa isa iya ka event or isa man kapag tinipon-tipon Virgo. Kagabi mo damo gid sa istorya para sa imo. Enjoy ka lang, pero halong taman para sa imo trabaho. Maghalong taman ni sining halong kay basibla pabayaan mo yang imo wala obra, maupod ka lang ya, wala ka husto nga pagpaalam si apekto ang trabaho mo. Wala. Hinay-hinay lang. Virgo, mga masuwati ninyo nga mga numero 11, 36, 14, kag 28. Lilac violet is your lucky color. Sa mga libre naman, ang mga libre na tao, Setyembre 24, tutubok Oktubre 23, mag-enjoy ka karon na adlaw. Libra sa imo horoscope. Tungod, mag-enjoy ka kay gali karon nga adlaw, mabaton mo na ang bunga sang imo din pangabudlayan. Ang bunga sang imo pagpaninga. Halong ka lang sa mga tao nga mga oportunista pa mo kada pala. Okay, Libra, mga masuwati ninyo nga mga numero 9, 28, 36, kag 15. Vermilion red is your lucky color. Mga Scorpio, na tao Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Mamabatyagan mo subong nga adlaw Scorpio sa nasa horoscope. Ay, kahiluwayan, kid. Kahiluwayan sa ano? Pabatyagan mo ang total gid nga freedom sa bahin sa mga balayran. Basta nga may blessing ka nga mga mabaton mo. Ay, congrats. Congratulations sa imo. Pero kinanglan mangin wais ka lang sa paggamit sa nabaton mo nga grasya. Masuwati mo man nga mga numero 26, 38, 18, kag 7. Forest green is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman na taon, Nobyembre 23, Disyembre 21, abi mo ang paglingaw-lingaw, makahatag man sa imo sang bagong oportunidad. Especially kung ang paglingaw-lingaw mo pagi sa isa ka event, o social event, makahatagin na sa imo sang panibagong oportunidad para nga magbago man ang imo lifestyle. Mga maswati mo naman nga mga numero Sagittarius, 18, 22, 47, 32. Satin white is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn naman na tao, Disyembre 22, Subtubinero, Justin 9. Mga Capricornian, may ara ka mo permahan nga kontrata karon nga adlaw o may deal ka mo, may transaction ka mo. Mabatyagan gid ninyo nga mapuslan mo man gali ang imo abilidad kag ang imo kaalam sa karon nga adlaw. So gamiton mo man ina. Mas wati mo nga mga numero Capricorn 33, 5, 12, kag 22. Cyan blue is your lucky color. Kadto kita sa zodiac sign nga Aries, Aquarius. Ang mga Aquarius,
nataw Enero 20, tugtog Pebrero 18 ba, paamat-amat ikaw nga nagapakadto sa kadalagaan. Saan mo ina, either sa bahin sa imong trabaho, or kung nag-eskwela man ikaw, o kung may proyekto ikaw, kung diin ikaw na bilong. Pero dumdumon mo gid importante man ang pagpahuway. Kay ina kinanglanon sa imo lawas sunod sa imo horoscope. Mga maswati mo naman nga mga numero Aquarius 22, 31, 47, pag 10. Mustard yellow is your lucky color. Una nga bahin sa atong man pagbasa sa mga zodiac sign para sa itong text sa ka-horoscope karon iya nga adlaw na Miyerkules, Disyembre 8, tuig 2021. Of course, happy birthday sa mga nag-celebrate ng ilang birthday. Especially kay Mama Mary, no? Diba? Mama Mary, happy birthday to you. Okay, mabalik si Tita Wilma pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercial. Ang kape ko, Santon Plus. Soya. Ara nagaupod man sa aton sa siningitiun, sa sinigid nga tion perti nga term ba. Nagaupod sa aton karon nga hapon si Nini Kabatas. Ne mayong hapon dira no ara sila sa may masulog kanlaon. Mayong hapon lang dira. Kag sa mga taga Himamaylan City, mayong hapon man sa may Kabangkalan, ara sila ni Nanay Teresita kag tay Juanito Aplasca. Mayong hapon lang dira sa inyo man sa bugos nga pamilya. Salamat gid. Angeli Pongyan, Tita Wilma, maayong hapon. Paamo ka na. Happy birthday man ko no, Balinday Margie kay Mama Mary. Paamo ka na. September pa lang, tita, hindi. December. Naghambal ko December, ha? December 8 hambal ko. Salamat, gid, na. Salamat, gid, sa kisagablaang na nagkakadaranan ko bla kayong paminsan kong countdown. December, nahambal ko no December. Pasko mo ha, Inderons, thank you, gid na. Ang ano ko no, ang mackerel makabulong na mention ko man kaina. Thank you, gid na. Kag, yes. Tita We, nga alain ang tingog mo sa transistor, ha? Daw kaangay sang sang ulay nga dalaga, pero dito sa Facebook Live, daw kaangay sang rekista, siguro tungod lang kay Madam Julina. Okay, tungod sa acton sini nga internet connection, Blazer Alex siguro. Never mind. Importante updanay kita, no? I-try tagin nga mga updanay kita, na. Ella natibuok ikina. Hi, Tita Wilma. Good afternoon. Salamat, kids. Hi, Sir Alex. Nakakadlaw man ko sa ima. Share and like always done, gid, Tita Wilma. Oh, thank you, gid. Ay, nakalangho man ko sa inyo, Virginia Olpinda. Salamat, gid. Miss Ems Aboso. Yes, love. Thank you for the heart, na. Kag, Virginia Olpinda. Yes, Debra Robina, salamat man kay di kita mayo. Carla Agoncillo, bang mata mo bitawe. Kay Maini Abalos Domingo, good afternoon. Kay Kenneth Valencia, how are you? No? Ire Kabansagan Inventor Talutong, good afternoon man. Kay Ma'am Eleanor, good afternoon man. Na Eleanor Rigby Agravante. Rumi Exam, kag kay MCJ Iwong, good afternoon. Aileen Rojo, Nides de la Rosa Rodrigo, kag kay Fernie Espaniola. Kay, may hapon lang na sa inyo, ha? Kay Yenre Gregas, ang napag-pronounce ang imo nga, no? Jenny Ray Upaw, Inday Ginny Sulgon, good afternoon. Kay Ja Cornelio Jan Vicente, Annalina Balitan Ape. Kag kay Elisa Arellano Idanio, salamat gid nas. Salamat gid sa inyo. Hasta lang ko dira anay, aha. Okay, salamat gid.
Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ay kay Nanay Lina Binet, diraanay mayong hapon kay Nanay, Nanay Nelly Malate, mayong hapon kay sa pamilya Helborion, mayong hapon ng dira sa inyo tanan. Dira man sa shop ni Junior Abner, sa inyo salamat kid, na? Okay na tawe. Sa puson anay nato nang nabili nato ng mga zodiac sign para man sa iton tayo sa horoscope sa karon iyang adlaw. Pisces na kita. Ang mga Pisces na tawo Pebrero 19 tubtob Marso 20. Mga Pisces, mapaamo ka ginaibla tawe. Mga Pisces, ang inyo buwas damlag o pala abuton. Ang inyo buwas damlag makapabakod. Oh yes, mapabakod mo gali ang imo sining imo buwas damlag kay nga nagapakita ikaw sang imo pagkaresponsable. At mga kalabanan sa mga Pisces di man di ba mga responsable nga tao. So mangin maayo man ang inyo sinipalabuton. Gani hindi ka gani hindi ka magsobra-sobra dira patulin-tulin o o magpaintulin sa mga nagapangaluyag man sa inyo or sa imo man ginapangaluyagan. Okay? Nano, Tita We. Maswati mo nga mga numero 4, 22, 48, kag 12. Fire red is your lucky color. Aries, mga Aries, Marso 21, tugtog Abril 19. Tunan mo ang kada leksyon. Tunan mo ang kada leksyon nga makuha mo sa imo mga inagihan. Nga sa diin makabulig ina para sa kaayuhan sang imo trabaho. Hindi gid imposible para sa imo Aries nga malabot mo ang imo mga handom. Mga maswati mo man nga mga numero 6, 21, 46 kag 16. Cyan blue, your lucky color. Yes, sa mga Taurus naman, mga Taurus, Abril 20, tugtog Mayo 20, madiskubrihan mo karon nga adlaw ang epekto sang imo ginapangamuyo sa kahitaasan. Dira, gusto mo nga mabalaan kung hatagan niya sabat ang imo ginapangamuyo sa iya. Isa pa gid, nag-apply ka trabaho, dako ang tsansa nga mabaton ikaw. Basta nagkakabagay kay nagkadapat man sa imo, di ba? Mga maswati mo nga numero Taurus 15, 44, 38, kag 20. Ubi purple is your lucky color. Gemini. Ang mga Gemini naman, Mayo 21, tugtog Hunyo 21, hindi paghulata nga madula sa imo ang isa ka bagay, antes mo mahibaluan nga importante gali ina sa imo. Pareho man sa tao. Mabalaan mo ang kaimportante sa isa ka tao kung madula siya. Pero, kung saan man nga bagay, hindi na ina paghulata Gemini. Subong nga adlaw, sunod sa mga horoscope, nag-crave ikaw na something. Gusto mo mag-milk tea ikaw, ay pasugting kaugalingon mo. Bakal ka milk tea para mabatsigan mong satisfaction sa kaugalingon mo. Maswerte mo nga numero Gemini, 33, 16, 27, kag 9. White is your lucky color. Mga Cancer naman, Cancer, Hunyo 22, Hulyo 22. Abaw. May kung may negosyo ikaw dira, dugani pagidani mo pagpaninguha. Para nga mangin happy ikaw sa epekto sina. Kag sa malipot na panahon, magadugang gid ang imo ginaganar ano-ano. Mga masuwati mo naman nga mga numero 21, 23, 45 kag 12. Electric blue is your lucky color. Yes, Leo, ang mga Leo, Hulyo 23, tugtog Agosto 22. Ang imo naman ang imo naman ginahando mahatagan ina katumanan basta sa kaayuhan kag imo gid plangon sang maayo kag aksyonan. Leo, padayon nga nagabukas ang ganhaan para sa imo. Sa mga tawo nga mahingaliton, hindi ikaw magpaapekto sa ila. Padayon na kung ano ang imo ginaplano. Mga masuwati mo naman ng mga numero 6, 45, 18, kag 27. Emerald green is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, in Ponto Stress, ang ato nanay, 3 o'clock, prayer.
You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of Mercy, we trust in you. Ito Wilma para sa Orasyo Emperata bago sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtulag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sinintion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. Umahimayaon kag bulahan nga Birhen. Amen. Umahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Salamat Gid sa inyo mga palanggan ito ng mga tagpalamati sa padayon ninyo nga pag-upod kay Tito Wilmana.
ma-pray lang tayo everyday para nga maitagan gid katapusan sa aton mga nga Dios ang aton ginaantos sa karon, ha? Padayon ka go lang gid kita. No, dira kay Nick kay Tita Nene mayong hapon lang dira, salamat gid. Kag araman si Tutu Edilaw sa upod sila ni Nanay Isabel sa may Victoria City. Kay the virtual pinda dira sa Celine Home, sa imo dira mga kumari, sa inyo tanan salamat gid. Nice Lord, kay Tatay Greg maong ka. Salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma. Apang tiuna sang pagpaalam ni Tita Wilma sa itong pagpangalaga sa This Is My Life. Karon iya nga adlaw, no? Pala nga lang, mong sambal ni Nero nagdadali ni Tita We nga mag-December. Kay we only have 108 days before Christmas Day, December 25, and 115 days before New Year, January 1, 2022. Simbwas na naman kita mag-open-ay ato na Bible verse of the day nga gabilin sa inyo from Luke chapter 9 verse 24. For whoever wants to save their life will lose it. But whoever loses their life for me will save it. Salamat din. Standby na sa itong nga drama, mensahe ng paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!